Sa number 7, mga tricycle drivers nga nagabiyahe sa boundaries sa Bacolod kag Bago City nagaayo sa BDTMD nga hindi lang sila anay pagpangdakpon. Ginapangabay sa mga driver sang Stadtoda nga nagabiyahe sa Barangay Sumag padulong sa Barangay Tabunan, Abuanan, kag Dulaw sa Bago City nga kung pwede, i-reconsider anay sa Bacolod City Transport and Traffic Management Department o kung BDTMD ang pagpanakop sa ila bangod ginaproseso pa lang ang renewal sa ilang mga prangkisa. Ini matapos nga nagpatigayon sa operasyon ng BDTMD sa Barangay Sumag na nagresulta sa pagka-impound sa 15 ka mga tricycle nga kolorom, 5 ka mga e-bikes kag 2 ka mga single o kung 2 ka mga motorsiklo. Kainas ang aga, nagpadulong ang presidente sang Stadtoda sa talatapan sa BDTMD kaupo ng pila ka mga miyembro ang mag-apila sa syudad. Ginsiling ni Gregory Regalado ang presidente sang Stadtoda on hold pa sa karon ang pag-renew sa ilang prangkisa bangod gina-amend pa sang SP ang ordinansa may angot diri. Dugang pa niya, sa 212 ka mga miyembro sa ilang asosasyon, 79 pa lamang ang tigayon nga naka-renew sa ilang mga business permit. Sabat naman ni BDTMD Head Attorney Ruben Micael Sabig, samtang wala pa ma-renew ang isang SP ang ilang prangkisa. Kabigon sila sa gihapon bilang kolorong base sa layi. Pagklaro ni Sabig, ang intensyon sang BDTMD ang lamang ang pagpatuman sang anti-colorum ordinance sang Bacolod kag mapabilin nga mataway ang dalan sa syudad. Pagabay naman sang BDTMD sa mga natungdan, hindi ani magbiyahe sa dalan samtang wala pa maka-renew sang ilang mga prangkisa. Ang amon sir nga ginapanawagan sir ang amon ba sir nga ma-reconsider sir ang pagpandakop sa amon sir kay ginaasikaso naman namon sir ang amon nga franchise bla sir kay because ang amon franchise sir on hold subong ang iban sir mga expire na hindi sir ka-renew pero sir ang iban namon nga mga members naka-renew na gid sila. Request na sila sa may SP bala nga para makapa-continue sila pero wala pa man na actionan sa SP. So ang explanation kuya sa ila as long as wala nila na renew ang ilang business permit, manakot kami consider sila as kolorom. Nag-hearing man na sang mga June, mga first week of June, nag-hearing na kami with Councilor Dildo regarding sa ila situation. Nagpabalo naman kuya sa ila nga kung may 2025 sila nga permit, hindi na pwede sa 2026. Ang iban sa ila nagpa-renew man, so pasalamat man ko kay iban nga members nila nagpa-renew. Pero as long as wala kayo nakapa-renew, consider ka as koloro.